Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, mga OFW kag returning migrants nga mag-abot sa probinsya hindi na pag-ipainalong pa sa 14-day quarantine. Mga na-stranded nga bakulod noon kag negrense sa Manila nag-abot na kahapon. Sa balita nasyonal, gobyerno padayon ng pagpreparar sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. CBCP nagapreparar na sa guidelines para mapatuman ang anti-COVID-19 protocol. Sa balita internasyonal, napulo kadlaw nga panahon sang kalisod patagayunon sa Spain para sa mga nagkalamatay bangod sang COVID-19. Sa balita sa sports, subong nga season sa EuroLeague dayon na nga kanselar. Balita Entertainment, James Reid, ambassador na sa food security sa Department of Agriculture. Samtang sa balita special aton pag-istoryahan, ang mga tips sa mapabilin nga hydrated bisan patuman ang kainit. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Mayo 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwesterly wind flow nag-apekto karon sa northern Luzon, samtang ang easterlies nag-apekto naman sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon ini sang parte nga may umon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan o thunderstorms bagod sang localized thunderstorms. Ang kasarangan tugtong mawas kung huyop sang hangin gikan sa bagat na nasidlangan magaluntad dinhi sa bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag may kasarangan tugtong makanay nga pagdapya sang balod. Sa siyudad sa Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan karon sa 35 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang isang Action Radio Philippine Standard Time, 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga nagapangunang nga balita lokal, hindi na pag-ipaidalong pa sa 14-day quarantine ang mga overseas Filipino workers kag returning Negrense nga mag-abot sa probinsya. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, base sa mando sang gobyerno nasyonal, hindi na kinalan pa apang agud makasiguro dalon ang mga magapauli sa processing facility agud kuhaan sang swab sample. Doa pa ni Lacson, sa tiyon nga mag-abot ng test result, ang mga negatibo papaulion na bisan wala pa nakatapos ang 14-day quarantine, kaya nagpositibo magapabilin sa isolation facility. Naibunuan, Mayo 26, nag-abot ang 246 ka manegrense sa probinsya, kagindala sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi Magalona, kag quarantine facility sa siyudad San Cadiz. Liwat ginparawagan ni Governor Eugenio Jose Lacson sa gobyerno nasyonal ang koordinasyon na gud makapreparar sa insakto ang probinsya sa pag-abot sa mga OFWs kag returning Negrense. Sunod kay Lacson, wala sila nagapamalabag sa luyag sa gobyerno nasyonal nga papulion ang mga Negrense apang luyag lang nila sa insaktong mga detalye gikan sa nasyonal agot sa mga repatriates kag kun pila ang ginapadala. Dugang pa ni Lacson, ila ginahimo ang tanan kag kun may husto nga koordinasyon, masiguro nila nga hindi magkulang kag handa ang mga pasilidad nga pahamtangan sang mga repatriates. Luyag naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga kung magbalikin man ang biyahe sa mga passenger vessel pagkatapos ang Mayo 31, i-require ang mga magatabok pasulod sa probinsya sang certification nga nagapaidalom sila sa rapid o PCR test kag nagnegatibo ang resulta. Una gid palayag ni Lacson nga luyag niya ipadayon kay ipaidalom sa COVID-19 test ang mga nagasulod sa probinsya agud masiguro nga hindi maglapta ang virus. Doon pa kung magdamo ang pasahero kag hindi maakomodar sa ang probinsya, i-take over inis ang local government units. Nagalaom si Lacson nga magpahanugot ang marina nga ma-manage kag may proseso ang pagbaton sa mga persona nga nagasulod sa probinsya, ilabi na nga ginapaabot sa gobernador nga ipaidalom sa Modified General Community Quarantine ang probinsya umpisa sa Hunyo 1. Ginpangabay ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ma-credit kag matagan sang license to operate ang laboratorio sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Agud makaproseso na sang swab test agud pagkatapos sang duha, tubtub tatlo kadlaw magwa ng resulta kon positibo kon hindi ang isa ka persona nga ginpaidalom sa test kag target nga makaproseso sang 1,500 sa kada adlaw. Sunod kay Lacson, handa na ang laboratorio kasunod nga mayara na sa mga kagamitan nga kinahanglanon apong wala pa nabisitahan sang Department of Health agud mahatagan sang lisensya. Dugang pa ginaengganyo ni Lacson ang tanan nga local government units nga magpreparar na sang mga quarantine facility in kaso nga kinahanglanon labi na nga sa sulod sang 3 ka adlaw nagmando ang Department of Interior and Local Government nga papulion ang kapin 24,000 ka mga OFW sa tagsa ka probinsya. Palayag ni Lacson nga dapat siguruhon ay kayong lawas agud malikawan nga maglapta pa ang COVID-19 sa probinsya. Sa karon, may 283 na lamang ka available rooms ang probinsya para sa mga magapauli nga OFWs. Ang masunod na ng COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Nag-abot sa siyudad sa Bacolod ang 134 ka Bacolodnon nga mga locally stranded individuals gikan sa Metro Manila kahapon sang hapon Mayo 26. Sunod kay Councilor Cindy Rojas, chair sang Action Team on Returning Residents, sa 134, 36 ang mga estudyante kag volunteers ang USLS kag sila ang magapaidalom sang 14-day quarantine period sa Balay Kalinungan sa among eskwelahan. Sunod kay Rojas, 78 naman ka Bacolodnon ang ipaidalom sa quarantine sa MG Medalla Integrated School sa Barangay Pahanukoy, samtang may 20 ka Bacolodnon ang nagdesisyon nga sa hotel mapag-quarantine apang sila ang mabayad sa ilang gasto. Sunod kay Rojas, padayon sa karon nga ginaasikaso ang pila ka mga
locally stranded individuals gikan sa Cebu, Mindoro kag Butuan. Samtang nagabot man nga kagabi mga alas 11:30 antak na ang 105 ka mga taga Negros kag 55 ka mga Bacolodnon. 36 kabilog will be housed by Lasal Balay Kalinungan kay ila ni sila mga estudyante kag mga volunteers. 78 kabilog I think will be housed sa Medalya. May ara 20 kabilog nga sa hotel. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Ang ini nga COVID-19 news updates ang gidulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros, kaya tani. Ginaprepara sa karon sa siyudad sang Bacolod ang mga pampubliko nga eskwelahan nga magaserbe nga quarantine center para sa mga returning OFWs sa tion nga maubos na ang mga rooms sa mga accommodation establishment sa Bacolod. Sunod kay Councilor Benecito Novero, ang chair sang Quarantine Center Action Team, ini kasunod nga ginapaabot ang ginatos ka mga OFWs nga magapauli sa Bacolod subong nga semana bilang kabahin sang mass repatriation. Dugang pa ni Novero ang pag-usar sang public school para sa mga OFWs ang natalakay na sa emergency meeting upod si Mayor Evilio Lunardia sang Mayo 25 sa tion nga wala na sang available nga hotel, inns kag pension house. Ginpahayag man ni Novero nga isa man sa mga problema bangon ang probinsya ang nagapangita man sang hotel sa Bacolod para sa mga nagrense OFWs. Nagapangayo sang paghangop si Novero sa mga OFWs kag sa ila pamilya sa tion nga usaron ang mga public school bilang quarantine center. Sunod kay Novero sa karon may available pa nga room sa mga hotel kag inns kag nagalaom nga hindi tuman kadamo ang OFWs nga magbalik sa syudad. Mga kailan kami ang kita sa pumuluyo sa mga OFWs at kanang ilang mga panimalay, malapot sila sa isa ka grupo sa mga returnees nga hindi na maakomodar sa hotel kaya wala na hotel facilities. Kundi sa mga eskwelahan na lang, at least ang aton mga eskwelahan, mapabig natin nga safe, secure, kunyente sa gihapon nga istara. Si Quarantine Center Action Team Chair, Councilor Benecito Novero. Nangabay man sa paghangop si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga magabalik nga overseas Filipino workers kag returning residents tungod hindi tanan maakomodar sa isa lamang kapag biyahe. Suno kay Familiaran, kinahanglan amat-amat lamang ang pagpabalik agud masiguro ang safety kag mabutang sa husto nga proseso ang tanan. Ginako ni Familiaran nga hindi masarangan sang Bacolod ang madamo nga magapaulit tungod sa kakulang sang pamtangan. Dugagan pa nga may mga pila ka hotel kag pension house sa syudad nga ginserbi man patiniran sa mga ginapapauli nga mga taga-probinsya. Ginaabi-abi kag nagapabor si Councilor Benecito Novero sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang klase kung wala sang vaccine kontra COVID-19. Si Novero, ang chair sang Committee on Education, ang damlag lang nag-author sang resolusyon nga nagapangabay sa Department of Education kag sa Gobyerno Nasyonal nga ipaiway ang pagbukas sang klase sa Agosto 24 bangod sa pamahog sang COVID-19. Sunod kay Novero, ang palayag ni Duterte ang nag-abot silingon nga nagakahangawa man ini sa seguridad sang estudyante kag manunudlo. Ginalantaw ni Novero nga ang handa o kung handa ang presidente nga tun-an ng scientific ag practical nga mga pamaagi para mapadaan ang edukasyon nga wala sang peligro. Suro sa konsehal, plano sila nga sa pulo ng local school board para makahimo sang suwestyon angot sa pamaagi nga pwede ma-adapt sa educational system sang pungsod. Sa mga duwa pa natin nga balita lokal, nag-apelar si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran sa tanan nga naga-intra sa illegal nga transaksyon sa droga nga untatan na kang magpangita sang legal nga panghabuyan. Sunod sa Vice Alcalde, dako pa nga oras agud nga magbag-o kag dapat maghimo sang kaayuhan tungod isa lamang ang kabuhi sang tao, rason nga samtang temprano pa dapat nga mag-umpisa liwat. Nagapati si Familiaran nga madamo sang pwede nga pangitaan sang obra nga legal kag wala ginapaagi sa pahapos lang. Dugang pa ni Familiaran, dapat panumdumon sa mga nag-intra sa illegal nga transaksyon sa droga nga madamo ang mahalitan sa kaangay nga sahi sang buluhaton. Sa dugang nga balita lokal, na record man ang 155 ka mga dengue cases sa siyudad sang Bacolod humalin Enero tubtob Mayo 16. Base sa datos gikan kay Dr. Grace Tan sang City Health Office Environmental Sanitation Division, ini nga record ang manubo sang 68% ikumparar sa 480 ka mga kaso nga record nagliga niya tuig sa amuman nga panahon. Nagapakita sa record sang CHO nga ang Barangay Singkang Airport
ang may pinakamadamo nga dengue cases nga may 16, sunod ang Barangay Mandalagan nga may 14, Mansilingan nga may 13, Sumag nga may 12, Estefania kag Takuling nga may tag 11, Bata nga may 9, Alihis nga may 8, Pahanukoy nga may 7 kag Villamonte nga may 5. Padayon ng monitoring sa CHO sa clustering sa kaso kag pag-edukar sa mga pumuluyo kung paano malikawan ang dengue. Sa kanapusan kabayan sa atong balita lokal, nasapuan ang mga contraceptive pills sa ginapatihan campus ng New People's Army nga natukiban sa Philippine Army sa nabukid nga bahin sa Barangay Buena Vista, siyudad sa Himuelan. Sunod kay 3rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, ina resulta sa padayon ng operasyon sa Philippine Army sa lugar nga may masami nagaluntad nga engkwentro. Dugang ni Pasaporte, madamo na nga campus ng NPA ang ila sinin natukiban sa rin ginapatihan. Ini ang mga lugar nga napatigayunan sa ilang lecture kag palahuwayan. Nagapati si Pasaporte nga may sexual abuse nga ginahimo ang NPA sa ila upod nga mga babae matapos masapuan ang bag nga may unod nga mga contraceptive pills. Posible nga ginapuwersa nila gamiton ang mga kababayanan kag paimnon sang pills para hindi magbusong. Angot sini may panugyan si Pasaporte sa mga ginikanan nga masami o sisaon gid ang mga kabataan nga nagalakat kag nagalisensya nga magapasakop sa cultural activities kay basi mabiktima sila sang NPA. Action Radio Philippine Standard Time, 7:21. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga i-deliver sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato mga ka-action bala para likaw kita sa mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso, hilanat, nga mga sintomas ini sang COVID-19 para hindi kita madudahan nga may COVID-19 kita, likawan naton ini nga sahi sa mga balatian. Kag para dira, ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon ni sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Kag kabalo-bala kamo nga ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule nakabato na ini sang international award dito sa Estados Unidos. Kag gina-export dito mo sa Estados Unidos ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen capsule kag ang tea. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may B complex pa ini. Ang B1 para sa aton siningan nerve kung sa aton reflexes, ang B6 para sa aton pabakod sa aton baga, likaw kita sa ubo, kang B12 para sa maayong absorption sang sustansya sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na, manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Mabakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag sa ibang pang butika malapit sa inyong lugar. Gobyerno padayon ng pagpreparar sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Samtang CBCP nagapreparar na sang guidelines para mapatuman ang anti-COVID-19 protocol kung magbalikid man ang mga religious gathering. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyong Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Na para ikaw pagkikita sa balatian, ariho ang Life Extension Vitamin D3 aton nga gina-rekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon, bulong gini siya. Amo na kabisan ang aton mga medical doctors, gina-rekomendar nila ang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na tuntag na pulo ka pesos lang kada soft gel. Available sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Kag siguraduha lang ang kada soft gel mabakal na ton may tatak ini siya nga LE. Para sigurado kita nga authentic kaya hindi peke ang Life Extension Vitamin D3 nga aton mabakal. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sa konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa Medalan, Lacson, kilid lang sa Asian, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:28, detalya na sang mga balita nasyonal. Padayon ang pagpreparar sang gobyerno para sa liwat nga pagbukas ang klase sa Agosto 24. Inampahayag sa Malacanang sa pihak sang statement ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagtugutan ang pagbukas sang klase tubtub wala sang bakuna kontra COVID-19. Patag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang ginatumod ni Presidente Duterte nga wala na isang klase sa eskwelahan tubtub wala sang bakuna ang para lamang sa face-to-face classes. Ginapahayag ni Roque nga magabukas lamang ang face-to-face classes kung mayara na sang bakuna kag kung wala na sang community quarantine. Apang hindi man silingon nga hindi na magabalik ang klase sa mga estudyante. Ginpahayag ni Roque nga magapatuman ang Department of Education sa ginatawag nga blended learning. Gamito ng computer, TV kag community radio stations, agud madayon ang pag-eskwela. Samtang dayon naman ang online learning para sa mga pribado nga mga eskwelahan. Suportado ni Health Secretary Francisco Duque III ang luyag nga pagsuspend sang face-to-face classes sa tungasang paandam sang COVID-19 pandemic. Suno sa tiglikom, prioridad dapat ang safety sa mga estudyante subong nga mayara sang pandemic. Dugang pa ni Duque nga importante nga mayara sang bakuna antes nga magbalik sa eskwelahan ang mga manunudlo. Palayag ni Duque nga kabulig ang Department of Education para sa pagpangita sa alternatibo nga paagi agon makapatigayon sa mga klase nga masunod ang physical distancing.
Ginaduso naman ni Senator Francis Tolentino ang pagtukod sa Distance Learning Department para sa tertiary level sa idalom sa Commission on Higher Education para sa unified nga approach sa modern education subong nga may pandemic. Nag-file si Tolentino sa Senate Bill 1459 nga nag-amendar sa Republic Act 10650 o ang Open Distance Learning Act nga tuyo nga magtukod sa Tertiary Online Learning and Distance Education Office sa idalom sa CHED. Sunod kay Tolentino nga ang problema sa karon tungod kanya-kanya o ang mga educational institutions sa implementasyon sang online learning apan kung mayara sang national framework ang CHED amo ang maghatag sang minimum requirement para sa curriculum kag i-oversee man ang quality control. Ang department ang pagatukuron sa bulig sang Department of Information and Communication Technology kag Department of Science and Technology. Nagaprepara na sa guidelines ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP agad ipasiguro nga ang anti-COVID-19 measure ang masunod ko ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases ang magapasugot na sa nga mag-resume ang public religious gatherings. Sunod kay CBCP Executive Secretary on Permanent Committee on Public Affairs Father Jerome Siciliano, ginasaad sa guidelines ang mga health protocols nga ginapatuman sa IATF para sa bugos nga pungsod. Pila sa guidelines ang simbahan ang mga ang pare makapatigan sang misa nga wala nagasuksok sang face mask tungod isa lamang ini sa altar. Ang mga sakristan naman ang obligado nga magsuksok sang face mask. Nagdangat na sa 2,420 kadamuon sang healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa nasambit nga kadamuon 1,226 ang aktibo nga kaso, sa din 288 ang asymptomatic, 936 ang mild kag 2 ang severe condition. Yara naman sa 304 ang non-medical staff nga napektuhan sang virus. 1,163 naman ang naka-recover nga health worker. Sunod kay Vergere nga amat-amat na nga nagadumo ang na-report nga health workers nga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa yara pagyapon sa 31 ang napatay nga medical worker bangod sa virus. Nadugangan pa sang 2003 ka overseas Filipino workers ang nagnegatibo sa COVID-19. Sa datos sang Philippine Coast Guard, tubtub May 26, 2020, nagwa nga negatibo ang nasambit nga kadamuon sang OFWs, seafarers kag returning Filipinos sa ginpatigayon nga RT-PCR testing sang sub-task group for the repatriation of OFWs. Sunod sa ahensya, kinahanglan lamang ipakita sa personnel sang PCG o kung sa OWA nga kalakip sa listahan sa mga negatibo para maka-avail sang libre nga sakay padulong sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o kung sa NAIA. Ihatag ang quarantine clearance sa mga OFW sa PITX o kung sa NAIA. Mahimo man nga makitaan ang ikapito nga batch sa mga nagnegatibo nga OFW sa COVID-19 via online. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga mayara na sang laboratorio para sa COVID-19 testing ang tanan nga rehiyon sa Pilipinas, magluwas sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa Senate hearing, ginpahayag ni Duque nga may 31 ka laboratorio sa Luzon, 6 sa Visayas, 5 sa Mindanao o kung may kabugusan nga 42. Sunod kay Duque, 34 ka mga laboratorio nag-ausar sang RT-PCR machines, samtang 8 nag-ausar sang Gene Expert Laboratory Equipment. Nagabulig sa karon ng DOH nga ma-accredit ang laboratorio sa Cotabato Regional Medical Center. Ang BARMM ang may 11 ka mga COVID-19 nga kaso, 7 ang naka-recover kag 4 ang napatay. Subong adlaw Miyerkules, ginapaabot nga mga desisyon ng National IATF angkot sa pagpahalog sa mga restriction sa Metro Manila kag iban pang lugar nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine nga magatapos sa Mayo 31. Ang desisyon sa National IATF ang subject pa sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga importante nga matutukan ang doubling rate, ang critical care capacity kag ang sitwasyon sang ekonomiya. Sa karon ang syudad sang Cebu kag Mandaue ang duha ka mga lugar sa Pilipinas nga ginpaidalom pa sa enhanced community quarantine. Ginpanghiwala naman sang Department of the Interior and Local Government ang aligasyon nga wala sang proper coordination ang pagpapauli sa mga overseas Filipino workers sa ilatag sa kaprobinsya apang ginako nga limitado ang inhatag nga oras sa mga local government units. Sunod kay DILG Undersecretary for Operations Epimaco Densing III nga mayara sang 24 tubtog 48 oras nga preparasyon sang nagliligad ikumparar sa natabo kahapon kag subong.
Duha pa ni Densing ang local government officials ang nakibot sa ultimatum ang ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa pagpapauli sa mga OFW. Palayag pa ni Densing at tungod padaliay ang mass transport sa mga OFW, ginasaad sa bagong protocol nga mga ngalan nga magasakay para makapauli ang mahibaluan pagkaligad sang pilalang kaoras. Pahanugutan sa Kamara ang tanan nga komitiba nga makapatigayon sa hearing bisan pa sa panahon nga naka-break. Sa hearing angot sa ABS-CBN franchise, ginpahayag ni Majority Leader Martin Romualdez nga magahimo siya sa motion nagud pasugtan ng Joint House Committees on Legislative Franchises and on Good Government and Public Accountability nga makasige nga talakayon ang prangkisa sang TV network bisan nga naka-break subong man ang iban pa nga panel lagud makahimo sang timely kag produktibo nga lagi. Ang Joint House panels nagumpisa nga talakayon ang panibago nga 25 katuig nga prangkisa sa ABS-CBN matapos nga ang liderato sa Kamara ang desisyon nga basurang hagna nga kuntani maghahatag sa network sang provisional franchise tubtub Oktubre 31, 2020. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag para naman sa o kung sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloar nga colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa mga ka-aksyon naton ba nga nagagamit sang CL77, siguruhon naton nga ang aton nga mabakal ang original nga CL77. Kay ang original nga CL77 gindugangan pa ni siya sa mga dugang nga ingrediente para mas damo pagid nga benepisyo para sa aton ika ang lawas. Gindugangan pagid ni siya sang 26 mg sang vitamin C. Amo na nga tungod sang kaepektibo sini kag kabaskog karon sang original nga CL77 damo ang nagasunod. Amo na nga hindi kita magbakal sa mga hindi original pareho nasulod sa 500 ml nga mga suludlan balasang mineral water. Ang nasulod sa lipid nga botelya hindi na sa original. Kag ang original nga CL77 wala niya ginalibod ha. Ang nagalibod dira hindi na sa original nga CL77. Ang original nga CL77 mabakal mo lang sa mga otorisado nga mga butika kag farmasya malapit sa imo nga lugar. Mag-original nga CL77 na kay laking CL77 laging panalo. Napulo kadlaw nga panahon sang pagpangalisod patagyonin sa Espanya para sa mga nagkalamatay bangod sang COVID-19. Kagkaroon sa atong malita special, mga tips agud mapabilin nga hydrated bisan patuman ang init. Kinatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag
Sa ito naman nga balita international, magapatigayan sa napulok adlaw nga kalisod para sa mabiktima sa coronavirus disease 2019 pandemic ang pungsod Spain. Sumugod subong adlaw Miyerkules, pag-aumpisahan na ang 10 days of official mourning. Ang tanan nga hayahayang ipahamtang sa half-mast bilang pagpakita sa kalisod sa masora 27,000 kamataong nagkalamatay bangod sa virus. Ginpahag ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez nga nagkadapat lamang hatagan sa pagpahig-uno ang nagkalamatay nga biktima sa mga virus. Ang mga tikang ang aprobado sa ginpatigan nga cabinet meeting. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, nagahara-hara na karon ang mga local airlines nga makabiyahe sa liwat pagkatapos isla ang naigo man sa coronavirus pandemic. Ang Air Carriers Association of the Philippines nagpahayag sa kahapon nga adlaw nga mga miyembro ng airlines na nagpreparar na sa mga safety measures samtang ilang ginalauman nga mapabalik ang mga nagabiyahe nila nga mga pasahero pagkatapos sa stricto nga quarantine measures ang gindula na kung mahimo dulao na sa pagtakop sa sining bulan. Ang AKAP ang ginakipan sa mga major airline groups nga Philippine Airlines, Cebu Pacific ug Air Asia Philippines. Ang regular price naman ang wala ini matigayon humalin pa sa tunga-tunga sang Marso agud nga makabulig sa pagtapna sa paglaptas sang COVID-19. Ang mga tikang karon nagkalain-lain man sa kada airline apang suno sa pagpahayag nga ini magalakip sa minimize contact sa mga pasahero kag airline staff, ang dugang nga paggamit sang online kag digital check-in kag boarding kag ang ginpapasok pagid nga cleaning kag disinfection sang tanan nga mga aircraft kag mga facilities. Sa aton nga ka foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 53 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 66 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 52 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, si James Reid bala action boy, ang ex-boyfriend ni Nadine Lustre. Hindi mo sa ex siya? Hindi. Sad kay do ka taman. Ex-textmate. Ex-text me. Sige, pwede Kung mo gina-insist. Ina-insist gid. Ina-insist gid siya. Hindi naman maglayo kay Nadine. Ay, correct! Di ba? Kalay. Oo, di ba? Siyempre. Sa ato mag-action doon na, di ba si Action Donald. Nadine nga napas mo. Si Nadine, ha? Kalay. So, amo na bala Hindi action na ganit boy. lang maligo, eh. Atod ka. Okay, man yung kulang sa pligo. Oo, di ka nang maligo. That's what you've been doing. Mama! Grabe siya. Ikaw na yung bala. Tandaan mo, ambal mo, ginalas stress ka na nakatulog. So, I assume wala ka gina nakaligo. Ay mo lang na i-assumption. Sige. Ako lang. So, si James Bala Action Boy, kay siya subong ang napilian bilang ambassador sa food security sa Department of Agriculture Action Boy. Okay. Tanong mo niya sina. Busiya niya. Ano siya, nag-post siya sa Instagram actually. Nagabit-bit siya sang tanom. Okay. Ambaliang let's grow. Thank you to you, the Department of Agriculture and Secretary Dar, for trusting me with the role Ambassador of Food Security. Thanks for the gift. Can't wait to show everyone that we've been working on during quarantine. Tiway patakabalo kung ano yung pasabog ni James. Ba siguro man nanom ni siguro Action Boy. Or ano yung Food plan. security or ba security siya? Security siya sa mga food. Security. So literal. So, ang Action Boy, grabe man ang iyang pagpasalamat. At syempre, do kabag-o naman yung trabaho. Magluwas ng artista siya. Nasyuldo na. Ambot lang, i-chat ko siya karon. Chat na siya mo. James, nasyuldo na. Gayta Kasi na, sa Vic. kanya nga meron, natunti. Wait, gita na. Kalay. Balita sa sports. Ginkanselar na ang EuroLeague karon nga season bangod sang epekto sang coronavirus. Suno sa ginpagwa nga impormasyon sa organizer nga ginkasugtan sa executive board ang among desisyon nga kanselahon na ang 2019-2020 Turkish Airlines EuroLeague. Isa sa marason ang ginapatuman nga restriction sa mga players, suman ang self-isolation sa mga players, coach kag referee kung sila ang natapikan sang virus. Bangod diri, wala sang team nga madeklarar nga nagdaog karon nga 2019-2020 nga season. Balita espesyal! Alright! Energy! Mga ka-action. And of morning. course, Action What? Boy,
mayong aga kag sa aton yung mga ka-aksyon yung nagapamati subong sa aton. Correct. Sa mga tagay-nubaan, dira kayo kalapit ng mga banwa bala sa live man kita sa Alagad Radio. yes. 100.5 dira sa Inubaan. Good morning kay Migo ta Eric Tenerefi. Good morning. Kag kay Alagad Henry, action boy Kevin Henry. Kevin Henry, ga-comment na siya kis among sa aton nga Facebook Live. Ano na siya dagang kwan? Ha? Ano siya Alagad Radio? Oo, sa Alagad Radio. Ang iya profile picture, Alagad Radio, mong tiba siguro, ano. Si Mayor Estraudra, no? Good morning. Ernesto Yes. Estrau. Good morning. Kabro. Sa tanan nga, sa tanan nga nagapamati sa Alagad Radio, man Action Boy. Sa Kaya nagawapod na Hinubaan. kung kadagay, no? Yes, nagawapod sila di sa aton. Sige, good morning. So, sa aton nga balita special, Action Boy, aton pag-istoryahan, inibalang paano mapabili nga hydrated kita bisan na tuman ang kainit subong nga panahon, di ba? Magluwas sa pandemic, Action Boy. Nga gina-experience sa bugos nga kalibutan, diri naman sa Pilipinas, tuman man kainit, Init. no? Grabe. Grabe. Subong daw pila? 35 degrees. Oo, imagine bala, Action Boy, mag-35, dudugay-dugay, nahilanat ka na yan, no? Kaya hilanat mga 38. Oo, tatlo na lang ka, no? Tatlo na lang kaguhit. Correct. Kila nato na ta. Super, tigil ang init. May, hindi pala sa Manila. Ganyan kalambot sila tag 45, 49. Oo, gani 47. Gabi, no? Mo ginabatsyag, no? So, mong ganit sa aton, sa mo pala nga kainit, gani. Hindi mo naman sintihan kung isang ginabatsyag mo. Palamalhas. Pero tigil dyan kainit, no? Matsyag ko, dug na lechon ako ni Action Boy. Ikaw, ya? Kagi ka na nga lechon ka? Wala pa. Tingnan mo siya ka daw ginalechon. Kaka-feel ko bing baboy. Baboy, film. Kung makikita ko baboy, lechon, kaka-feel ko siya. Ay, it's too hot. It's so, too mga hot. imo nga comparison ko si mo sa baboy lang. May comparison ko si mo sa baboy. Ano? Ang comparison ko si mo nang bada mapula-pula lang wala kang Piyo Magutiyog pala. Magutiyog nga. Magutiyog lang Nga daw. lechon. Daw kun sa mga kwanta daw mga bulubagnas bla kun sa prutas. Bulubagnas. Labo kung sa ano pa, kung sa dagmay. Dagmay, kabalo ka sang dagmay. Oo, Good. Abi ko lang kabalo-balaw. Basi wala sa inyo. Ara, very good. Samon man damo. May isa pa nakangalan, ano, dagmay, may isa pa gina. Ano? Lipat Dagni? Charot. Dagko. Na. Dagmay kag Okay, kundra ka komportable action boy. Nang bisol? Bisol. Yes, of course. Namin na bala i-chips. Ang Ay, na? bisol, Okay. taro chips, Action Boy, favorite ko na. Correct. So, ari Action Boy, aga pinakauna, gid, kung paano ta mapabili nga hydrated, bisan tuman ang kainit. Of course, kabalo ka na ano? Tubig. Very good. Dugales. So, dahil ginapraktisan ta actually ang online classes. Basib lang magklase sa radyo. Correct. Hindi na consider, alam mo nga pati ang radio. klase, ipagi sa radyo mo. Pwede Ipaktisin man. na nga daan, kaya basi mag-mistra ka blaw. Gani. Mistras Mga pagabi. bata, ano gani? Tubig. Correct. So, man Action Boy, tubig Action Boy. Kay, ang damo ko nga pag-inom sang tubig Action Boy, nagapa-replenish na siya sa aton nga lawas. So, nami ang flow sang aton nga dugo, makabulig man ang tubig Action Boy mo. So, isa dira. Kag malikawan nato ang hydration, of course, di ba? Daw malaka. Oo. Pero may ara tao, Action Boy, nga doon isla ka yung tubig, no? Hindi mo paglikuan ng hydration, likuan mo ang dehydration. Likawan mo dehydration. Basi wala ha. Siguro dua. So, muna siya, Action Boy. Mayroon iban, di ba, nga hindi sila luyag sang tubig, no? Pati sa una, mag-inom. May ara ko kilala nga katatapos sa kano, sige ng tubig, soft drink siya. Soft Hindi na pala ko sa drink kanil, siya. pinuwi sa tubig. Hindi namin. Kaya hindi na siya ang soft drinks actually, hindi na siya alternative sa tubig. Oo, Hindi na correct. siya alternative. Layo, Actually, gidi, hindi Action na siya Boy. alternative sa tubig. Oo, hindi gidi. Kung wala ka na kainom tubig, naginom ka lang soft drinks, wala ka ginakainom tubig ya. Oo. Hindi na siya makabulig sa imo nga hydration. Correct. So, next Action Boy, magluwas sa tubig, magkaon sang pagkaon bala or prutas nga damo sang water content. Isa na dira ang pakwan. Ang pakwan, Action Boy, ang iyan nga water content, 92%. 92, abi ko ni 80 lang gani ako. 92 Action Boy. Ang strawberry naman Action Boy, ang iyang nga water content, kung hindi kaya kauyon pakwan, pwede strawberry. Ang strawberry 91% ang iyang water content. Galing ka tika naman, damo kinakaunon mo sa strawberry. Uy, kamahal pa naman sa Kagagmay strawberry, mo. no? Tapos, ang cucumber naman Action Boy, or Strawberry, mo na sa Baguio, no? correct. Ang cucumber naman Action Boy, or pipino, 95% naman ang water content sina. Muna ginamutang sa mata. Yes. Tapos mutang sa mata. Ikaw noon, butang sa ilok naman. Isuso. Mutang sa ilok, parang bugnawan ng ilok. Yes.
Oo, na siya. Dami mo muna. Himo karon pa. I-try ko na. I-ref ko na yung cucumber. Next action boy, ang lettuce, 96% naman niya, ang water Lettuce. content. Ano rin Mas lettuce damo, gani? Ano no? rin Sa lettuce watermelon. Ang do repolyo, na balang Repolyo, taon. correct. Pero Ang hindi na siya paborito- repolyo, ha? Hindi repolyo? Ang repolyo, cabbage na yan. Okay, cabbage. Correct. So, ang lettuce, do repolyo na siya balang, pero mas crispy siya, ya. Kagda mo sa isang lettuce action boy. Ang do repolyo na ang tawag sina iceberg. Litres. Lettuces. Hindi litos. Ha? Litres. Ano pag Litforce. sige, yagda. May straw ka pala matudlo ka wala na son. Duway gini may mamati sa atong duwa. So, action boy, ang lettuce na action bitaw mo na say mong. Ang do repolyo na iceberg na tawag. Iceberg. Ang favorite ko yung ang romaine. Kay do dahon-dahon na siya, do pet shine naman na saya. Okay. Tapos color green na siya, may violet man. Ay, correct. Ang dumdumang lettuce, galing nang ginabutangan, salad, ginamuna, no? Correct, dumdumang ko na. Congratulations! Correct. Ginabutangan sa sauce daw na. Kung vinaigrette or ano man the action boy. Next action boy, ang kamatis, ang iyang water content, 94%. Nan. Kung hindi ka kauyon sa mga panglawag, dadamo ka choices. Actually. Iba, wala, iba? Wala man di iba. Wala nakabutang ang iba, action boy. Nalagay ang iba. Kaaslo man nagaling. Ang cabbage, Ario, 92%. Ang iyang water content. Nakita ko bilang sa barter ni Blau. May nakita ko ka barter, iba. Ato, ano ba ilo? Hindi ka pangita sa iba. Aga pangita Galing siya iba. kilo, yawang ka man. Tiyo, ang pangita. Basi ano ya guro, ano na gani, do ginagamos. No, pwede na no? Pwede eh. Dulce, gamos, pwede. Ang mangga gani pwede man, Correct. diba? Kag action boy, pwede man ang for sure. Wala man guro ambot lang kung may tao nga hindi ka yun sini. Ang buko juice bala. Oo, 95%. Mera gid hindi ka yun Ay akon gani miga sa una, hindi siya ka yun, buko. Ay, luoy mo ko siya. Sad. No? Amo na sayang pinaka-pure. Nga water. Water gid siya ya. Kasi pabili. Purer na sa pure. Purer na sa mga mineral water. Yes. Okay. And then next action boy, i-check mo kung ang imo nga ihi. Chikan? I-check mo pala yung sa tao, no bala? Ano na ma? Hindi mo wow. Ay, check mo. Yes, i-check mo action boy kung kita mo kung mo bala kung dehydrated ka or hindi. Sa color. Yes. Dapat kung ang ihi, action boy, pale yellow kag clear. Ama na siya. Pale yellow kag clear. Clear. Kay kung dark yellow, kung dark kung action boy, ang kulay, ang color sina, meaning dehydrated ka na. Okay. Ang muna lang taman kay nom soft drinks, di ba kita mo kay aga yellow na duga orange na dugay no. Ang play ng soft drinks yang ilang magpapangihi na sila ginasubayan na. Nga man. Soft drinks. Tingala ko sa sinong kapangida sa CR ginasubayan man. May diabetes na yan. Ay kalai. Amo na nga ibang beer na lang kay kun soft drinks no ginasubayan. Ate kako kung beer ya ate kay beer ginom ko mo yellow ang beer te amo na. Sige yes tama patel kana. And then action boy next man ang gina-recommend. Sa namang ka clear. Of course. Kisa kay do tubig na lang gid. Pero hindi man na healthy ang do tubig na lang gid. Para mag-clear abi sa laon mo siya. Pwede! Kung naka-comfortable. Ang yelo sa laon mo. Filter mo pala ati sa Kung mangihi ka sa daming mga process. filter na lang mga wala. Kaya ginagya para basang tubig wala. Yaw na. Sige. Pabakal ka muna para mag-clear ang ihi mo. Nakapangihi. Grabe na ganyan nga pasalig sa kagalingon. Action mo. And then last action boy, dapat maligo tagali always. Ay, gali! Wala! Kaya wala kaya iwag ka paligo. Yamong! So, kay kung hindi tagali. Hindi What do you mean always? Every day? Siyempre. Sige, meron always yung kada morning, oras? afternoon. Oo, Ay, hindi naman may kilala ko bala yung 3 times a day. Ay, hindi naman na healthy. Guro action boy. Kasi kami na healthy siyang kilala ko bala. Ay, gali ka sure ka nga healthy siya. Oo, pero healthy siya. Yambal ko kung sino kung sino. Basi tsura lang healthy. Yambal ko kung sino kung sino. Subong yambal. Karon lang. Kaya yan ang secret. Iya rin ang secret. Ate, sige, depende siya. Yeah. Basta pag nilang maligo, pag abot sa silble, maligo. Pag kagabi, antes matulog, maligo. Muna siya. Tama ang katinlo ba, no? Sige, mula na. Dahil mga Amo students. amo na nga dako blayran na sa Basiwa. Sa Basiwa. Tingala ko nga kung wala tubig, masigo purgait gid siya no. Hindi siya ma-achieve ang 3 times a day.
Aga pa Panag-gob very siya, good. May no? bubon sila. May bubon sila. Yes. Panag-gob siya Importante sa... may bubon. Kung wala sila sang basiwa, utdan sila sa basiwa, ay, sa piyak balay sila kita. Gapaligo. Tsaka mo naman. Okay. Ikaw pa ya. Good morning, anay, kay Tiray Linaha Kayaw, no? Sa kay Earl Bailon, engineer, good morning. Sa kay Remia Garcia, sa kay Roberto Gallo, naubos na ang supply ako ng kape, di ba nga ginahambal, di ba? May hilig sila sana kay namian sa kuno. Ati bakal. Wala problema Ito na. sa States. Ato siya sa States. Pero kay gina, import man sa export na States. to, export. Kung nalin din gani, export. Export. Kung nalin dito, import. I know, right? I know, right? Droginesia, good morning, Josephine Murillo Sibil. Alma del Mundo Cordero. Ems Aboso, good morning. Kakaimigo ta Ruben Lugarta dira sa US, good morning, man. Sa aton mga ka-aksyon, yung nag-monitor naman subang sa aton Facebook Live. Kag sa mga radyo, Action Boy ha. Good morning sa inyo tanan. Diri sa Facebook, nag-greet sa aton si Terz Sancho, si Philip... Sancho. Because si Terz Tarzan. Sancho. Si Philip Alonsagay, Action Boy. Okay. Happy birthday ko no kay Samson Alonsagay, Action Boy. Kay Forderiza Cario, good morning. Si Abana nga si Ernesto Cario. Dra sa may Tangub. Josefina Generato. Good morning man. Julio Solis. Si Rowena Dormido sa barangay Pinanoyan, Bago City. Sa barangay ang Binonoyan, actually. Ano Sitio siya? na siya. Sitio. Okay. Kaysa ako sa barangay sa Pinet. Okay. Happy birthday, salamat, Gid. Anong pagbasa man? Selre Newtanom. Good morning, dra sa imo. Kay Basti Gerhen, mayong aga, sir. Di pagbasa rin budlay, kay budlay. Kay Rayjan Villalon, mayong aga, dra sa may barangay Purisima. Ari barangay na gid niya. Barangay na. Manapla. Sa Manapla na yan. Okay. Sa ilan ng Action Rex? Okay. Kay Evelyn Pumaseno, mayong aga. Kay Milagros Alit. Siya ni, si Kagawad na. Kagawad. Belated happy birthday. Kay Eileen Rio Grego. Good morning from Kuwait, Lourdes Blaser, Ivy Locasan, Handumanan, Inday Liavera, Los Angeles, siya action baga pamati. Kay Yam Lucasan man, kay Maria Lucasan, good morning. Kay Arach Espanyola, Ev Smart Salcedo, drama sa may San Juan, Pontevedra, kagara siya sa Tansa, Cavite. Kay Joel Ganaganag, May Saison, Brenda Lee Aragon, kay paano mo basa? Basta si Christ Gabriel. Dala sa may di kay Kapehan, La Carlota City. Jocelyn Dispoho, Raiden Omega, kay Blooming, Taon Action Boy. Dalhon ta kaya bisan ako lang din ginambalan. Dalhon dig. Kay Isok Villarosa Jr., kay Sandra Rafael, kay William June Balinario, Ruth Kozawa, Myrene Fabiano Lynn Ponce, Pepperoni Casilagan, kay Navi, basta si Navi, kay Jocelyn Calamaan, Joy Ann Ogdamen, Cory Vidaha Arcon, Tuvida, John Michael Gimay, Rodolph Katubig, Manjo Arnejo, Miss Heaven Heaven, Edith Diose, kay Joy Angeli Marie, Jesselyn Tiangson, Verly Inson, kay Susan Agapito, kag sino pa ne? Kay Joe Ben Saludo sa Barangay 40, Action Boy. Sige. Kay Sir Vince Adolfo nagapamate. Kay amigo ko Bernie Buen Consejo, good morning man. Si Boboy Peña Florida sa La Castellana ginatamyaw taman. Sige. Standby na kinamag action sa action hotline. Upod ki action art tay hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Kabat. Kag action Boy Dran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.